Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni gadulong sa inyo. Hagyari ito yung mga top stories of the day. Today is August 20, 2026, Webes Kadlaw. Binites kag Maranyon nagsiling nga nakatutok pa sila sa ilang nga trabaho sa subong sa piyak sa nagagwa nga survey. Traffic enforcer kag tricycle driver nagtapungulay sa Himamaylan. Lalaki na abdan sa mga bombero nga pilason samtang nagakasunog ang iya nga balay. EMB-NIR nagpapanaog sang notices of violation sa sanitary landfill sang Bacolod. Kag sa good vibes, Lakeview Villas ang pinakabago nga amenities sa Mambukan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, DepEd Secretary nagreso ko pabakuron pagid ang mga seguridad sa mga eskwelahan. Inisiya nga pagbisita sa Negros Oriental subong adlaw. Personal nga nagbisita si Education Secretary Sani Angara sa Bay City, Negros Oriental sining adlaw agud makit-an ang sitwasyon sa mga eskwelahan kag ang seguridad sa mga estudyante. Ginsiling ni Angara nga matapos ang isa pagka-shooting incident sa isa ka eskwelahan sa Zamboanga City, ginmaduan na sa Department of Education nga hugoton ang seguridad sa gwa ang sulod sa mga public schools. Lakip na ang sa mga tikang amo ang pag-istikto sa mga nagasulod sa mga campuses kag ang pagbakal sa mga handheld nga mga metal detectors. Dugang pa ni Angara, maghahatag sang pondo ang national government para sa pagbakal sa mga metal detectors kutob sa mga LGU nga wala pa nakabakal. Plano man nga hatagan sa dugang nga mga CCTV kag security guard sa mga public school sa pungsod. Ginuduso man niya nga kinahanglan nga may mga barangay tanod nga magabantay sa mga eskwelahan antes magsugod ang klase kag kun magbuhi agud masiguro man nga safe ang mga estudyante. Ang mga maestra ang ginmanduan man nga maglibot sa sugod sa eskwelahan agud matapna na ang mga posible nga kalakasan. Kabay man sa mga ginistoryahan sa Negros Oriental Provincial Government kag ni Angara amo ang pagpatukod sa dugang pagid mga classroom sa probinsya agud masolusyonan ang kakulang sini. Kasama na yung increased collaboration with the local governments. We're asking the tanods also to help us doing the rounds ng mga eskwelahan, especially pag entrance, pag umpisa ng eskwelahan, tapos pag exit. So increased visibility. Tapos yun, mas strict tayo sa entry to the premises. And yun, CCTVs, metal detectors, yung security guards natin. And of course, making sure each teacher nag-rounds din po sila. So, na-cover natin yung buong school. Sa number 9, drivers ng truck nga nagtabok sa double yellow lane nga malapit lang sa approach sang flyover sa Bacolod City. Ginpangayuan sang pathag sang LTO. Makita sa nag-viral nga video sa Facebook nga nagtabok kag nag-U-turn ang truck sa double lane antes sang magsaysay flyover sa Bacolod City. Yara sa southbound outer lane ang truck sang iniya nagtabok kag nagliko padulong sa norte nga dalan sang Araneta. Ginserbi sa barangay Singkang Airport, Bacolod, sang Land Transportation Office Negros Island Region ang show cause order batok sa driver bilang kabahin sang investigation kag due process proceedings. Suno sa LTO ang mga ginareport sa ila nga mga violation sa dalan ang ila gilayon nga ginaaktuhan kag gina-investigahan. Sa number 8, Bacolod noon nga physician scientist na tala na magbaton sa Jose Rizal Heritage Award. Ginanawon sa London School of Hygiene and Tropical Medicine nga ang ilang nga alumnos si Dr. Melvin Sanicas nga isa ka tumandok sa Bacolod City ang napilian bilang isa sa mga Fellow of the Infectious Diseases Society of America. Isa sa mga pinakamataas nga pasidungog na ginahatag sa mga outstanding leaders sa patag sa infectious diseases. Si Sanicas ang isa ka physician scientist nga may 20 na katuig experience sa immunology, infectious diseases, kag vaccinology. Isa man siya ka science communicator kag nangin recipient sang pamana ng Filipino Presidential Award. Sining October, pasidunggan man siya sa Bern, Switzerland bilang Jose Rizal Heritage Award Laureate for Medical Research and Education bungod sa iyangan ng kontribusyon sa pag-contain sang diseases outbreaks.
Isa ini ka international distinction sa Jose Rizal Heritage sa Switzerland. Ginhatag ini sa mga individual, grupo kag leaders nga ang ginahimo nagapakita sang legasiya sang national hero si Dr. Jose Rizal. Nagbiya siya sa Pilipinas ng 2006 para ipursige ang medical research sa Asia, Europe, United States ug Africa. Nangin International Medical Director sa Exact Sciences kag nag-focus sa cancer diagnostics para sa tanan nga types ng cancer. Antes ini, 15 katuig siya nga nagtrabaho sa mga bakuna para sa infectious diseases. Nangidako ang kontribusyon ni Dr. Shanika sa global health sa pagpakigbato sa COVID-19, sa pagdevelop sang bakuna kontra influenza, dengue, tuberculosis, kag iban pa nga mga infectious diseases. Sa number 7, isa ka traffic enforcer kag tricycle driver nagtapungulay kag nakuhaan pa sang video. Nakuhaan sa video ang pagtinapungulay sa isa ka traffic enforcer kag tricycle driver malapit sa isa ka eskwelahan sa Himamaylan City. Miyerkules nga adlaw. Nagadugo ang baba sa traffic enforcer nga gikilala kay alias Ramil, 48 anyos matapos ginsubag sang driver. Suno kay Ramil, nakauna ini patupa sa tricycle driver bungod ginkuga siya. Nalagyo ang driver kag sang iya ini ginagas agud kuhaan ukon kuhaon ang yabi didto nakagnag ukon gintapungol na siya. Detained sa Himamaylan City Police Station ang tricycle driver kag nagaplano ang traffic enforcer nga magpasaka sang kaso batok sa iya. Masobra na isa ka dekada nga nag-aobra bilang traffic enforcer sa Himamaylan City ang biktima. Sunod sa traffic enforcer, sila ang madugay naman nga mag-amiguhay sang tricycle driver. Matapos ang insidente, nagpagwa sang show cause order ang Land Transportation Office batok sa tricycle driver agud makahatag sang pathag sa natabo. Sa number 6, isa ko 84 anyos nga arbolaryo sa banwasang Ibi Magalona ang ginpatay iya misis nakaluwas. Madamo nga pila sa lawas kag ulo na angkon sang 84 anyos nga arbolaryo matapos ginbuno-buno sa sulod mismo sa ilang balay sa Don Herminio Village, Barangay 1, banwasang Ibi Magalona, Miyerkules ang kaagahon. Nagakatulog ang biktima, upod niya 61 anyos nga misis sang nagsulod sa ilang balay ang mga sospek nga may mga tabon sa itsura kag ginhimo ang krimen. Ginsiling ni Police Master Sergeant Henry Mangana III, investigator in case ang Ibi Magalona PNP, nga may mga saksi nga nakakita sa duha ka mga sospek nga nagsakay sa tricycle. Tubtob subong palahin pang backtracking kag pagpangita sang closed circuit television camera footages agud makilala ang nagpatay sa tigulang. Isa sa mga anggulo nga ginalantaw sa PNP amo nga may kaangtanan sa obra sa biktima bilang isa ka arbolaryo kag isa man ka manughilot. Wala ko gid siyang person of interest kay ang tanan nga conduct na mga investigation sa CCTV nang hindi gid mabuhay gid gato ng kamera sa dalan sa establishment sa kung din ang kapanagiya ka ka CCTV sa ang dito na kami nag-focus sa iya obra kay sunod sa mga tupad balaya damo sa mga kliyente blaklag to da sa iya balay pabulong ibang kapahilot duwa ay da permi kakawadan sang customer dasib lang na kontrato sa kag nainit siya ang possible na mga motive man. Sa number 5, paray na pagpanagtag kapag pang-spray sang biocontrol material sa mga katubuhan nga apektado sang RSSI sa Negros Occidental. Ang mga apektadong area sa Moises Padilla kag La Castellana ang ginbisitahan sang spraying team subong nga Webes kag sa Biyernes naka-schedule sa Pontevedra. Sa August 14 nga progress report sa RSSI Biocontrol Intervention sang Biosecurity Task Force for Agriculture, may 694.6 ka hektarya sang katubuhan nga nasakop na sang ilang road spraying and sang fungi. Ang spraying ay may positibo na nga resulta. Sunod kay Provincial Administrator Ray Fernando Diaz, target nila nga malibot o kung palibot sang red zone o kung ang severely infested nga mga areas. Patag ni Diaz nga ang yellow o kung green areas nga katupad sang red zone amo ang ilang nga ginatutukan para hindi na maglapta pagid. Samtang ang probinsya ang nag-hire sang anong pagig mga dugang nga biologist para magtutok sa
insectary para papabasog pagid ang kampanya sa probinsya kontra RSSI gamit ang natural nga pamaagi. Target subong is kundi into ang red zone, no, kung may ara pa da green or yellow zone sa tupad ya amo nang ginauna ta kay para hindi maglapta ang red zone ta nga mga RSSI. So this is really in a way isolating without burning the surroundings or without burning itself the RSSI infected camp. So that's the approach, no. So mambal ka mo kajutay, pero these are strategic targets, no, nga though ginawolta siya, hindi siya maglapta. Sa number 4, isa ka lalaki ang naabtan sa mga bumbero nga pilason samtang nagakasunog ang iyang nga balay. Duha ka balay ang ginlamon sa kalayo sa Purok Tunay, Zone 1, Barangay Bata sa Bacolod City sang kahapon. Ginsiling ni FO2 Anthony Val Isansa, ang fire arson investigator. Sa pag-abot nila sa lugar, una nila nga nakita ang pilason nga si alias Reagan, 40 anyos nga nag-istar sa nagakasunog nga balay. May pilas ini sa liog samtang napaso ang duha niya ka mga kamot. Sunod sa kay Sansa, may buka nga botelya nga ginauyatan ang lalaki rason nga hindi ini nila mapalapitan bangod naga-resist man ini siya. Hanap pa kung tani nga magdalagan pasulod ang lalaki sa iya nga balay, apang giliyon man ini nga napunggan sa mga bumbero kagindala sa ospital. Padayon pa ang naginausisa sa BFP ang ginhalinan sang sunog, kagang posibilidad sang kahilabtanan niya sa pagsunog sa ang among okon sa pagkasunog sang iya nga balay. Nalapot sang kalayo pati ang kaingod nga balay samtang nagdangat naman sa 38,000 pesos ang halit nga ginbilin sang sunog suno sa BFP. Ikaw kambal nga hubog sa sir kay wala man kami kapanimaho siya ilim nun. Basta nang sir ginulat na lang namon sir ang findings sang doktor sir para dito kami mag-base ang amon nga sir nga facts dito nga yatag sang doktor sa amon nga findings. Sa number 3, ginbaliskad sang Court of Appeal sa una nga nanging desisyon sang ERC nga bawion ang Provisional Authority to Operate sang power provider sa isla sa Siquijor nga ginapanag-iyahan sang pamilya Villar. Nangidako nga problema sa mga residente nga negosyante sang isla sang Siquijor ang adlaw-adlaw nga mga brownout sa nagligad nga tuig. Bangod sini, ginbawi sang Energy Regulatory Commission o kon ERC ang Provisional Authority to Operate o kon PAO nga gin-issue sa Siquijor Island Power Corporation o kon SIPCOR ang power provider sa isla nga ginapanag-iyahan sang pamilya Villar. Pero nagpagawa sang desisyon ng Court of Appeals Special 7th Division nga nagabaliskad sang amo nga desisyon sang ERC. Sa desisyon sang korte nga ginpamatbat sang July 24, 2026, ang petition for review nga ginfile sang SIPCOR ang gin-grant sang CA bangod napaslawan ng ERC maghatag sang due process sa pagbawi sang PAO sang generation unit sang SIPCOR. Isa sa mga nakita sang korte among sitwasyon sang power supply sa Siquijor nga kinahanglan sa madasig nga desisyon halin sa ERC pero suno sa CA wala man ini nagakaulugan nga hindi na mahatag ang nagakaigo nga proseso para sa SIPCOR. Ginkwestiyon sang SIPCOR ang desisyon sang ERC nga pagbawi sang tanan nga mga PAO bungod wala masunod ang nagakadapat nga proseso. June 2025, ginmando sang ERC ang pagbawi sang PAO sang electric company bangod sa reklamo sa mga pumuluyo sa 5 tubtob na pulo ka oras nga mga brownout sa isla sa kada adlaw nga nagapadayon sa pinakatuig. Mag-file naman sang motion for reconsideration ng ERC kag handa sila nga dalo ng ini nga kaso sa Korte Suprema kung kinahanglan. Sa number 2, EMB-NIR nagpapanaog sang notices of violation batok sa sanitary landfill sang Bacolod City. Natukiban sang Environmental Management Bureau Negros Island Region kami nagailig sa tubig sa creek malapit sa sanitary landfill sa Bacolod City sa Barangay Felisa matapos ang water testing naging patigayon sang
Hulyo 9 kag 20, inibangod sa ginaligar leakage sa landfill nga nagailig pakadto sa Amunga Creek. Bangod sini, ginapanaugan na sang notice of violation sang EMB-NIR ang syudad bangod sa paglapas ng Republic Act 9725 o ng Philippine Clean Water Act. Magluwas sini, may isa pagid ka notice of violation yung issue ang syudad bangod sa pag-operate sang cell number 4 kag cell number 5 apisar nga wala pa ini sang Environmental Compliance Certificate o kung ECC. Ginpapasa sang EMB ang syudad sang position paper sa sulod sang 15 ka adlaw matapos ma-serve ang notisya. Kinahanglan man nga magpaatag ang syudad kung nga hindi sila dapat pagmultahan sa masobra sa 28,000 pesos tubtub 570,000 pesos sa kada adlaw bangod sa mga violations. Subong nga hapon gipatigayon ang public consultation para sa ECC sang cell number 4. Antes ini, nagpabutyag na ang mga residente sang Barangay Felisa kaupod ang mga environmentalist advocates nga ulihin na ang tanan bangod nagaawas na ang cell number 4. Panawagan sa mga residente nga istiktuhon ang pagpatuman sang RA 9003 o ng Solid Waste Management Act. Nagapamatok man ang mga ini sa posibilidad nga mapatuman ang waste to energy sa ilang lugar. Hindi nila gani kaya pamatian ang amon nga kasimple lang gid. Amoy ka basura, bahos ang basura, ang trucks nila para sa amon nga mga learners, nga mga kadelikado nga. How much more ang WTE? Hindi na siya namon maamoy. It's about chemicals nga nagagawa. It's industrial na gid na niya. Upon asking sa EMB before, the clean air ginatuman bala ina nga may damong asmahon, damong may kakapatay sa purok tumpok sa lapit nga area nga damong kakapatay tungod sa hako nga mga seniors, mga kabataan. So address bala ina, hindi bala kami upod sa public welfare na ginatawag para nadugangan yung pagigamis ng WTE nga kasimple nga problema sa open landfill nila. Hindi nila kami matagaan aksyon. Kung hindi pa kami paguligan sa mga private sector to push this nga i-demand namon sa inyo about the mismanagement ninyo sa basura, kinahanglan pagid namon we will beg sa city nga i-address kami or ubuso nyo kami daparin or patyo nyo kami and this ang WTE. Hindi namon maamoy na ang WTE kung halin sa ila nga industrial. So, makibot na lang kami, may tanan kami, may sakit na. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Syado pa katemprano para istoryahan ang politika. Ini ang nangin sabat ng 2nd District Representative 30 Marañon kag 3rd District Representative Javi Benitez, ini may angot sa nagatuhaw karon nga mga survey angot sa pagpili sa ilang duha bilang mga kandidato para sa pagkagobernador sang Negros Occidental. Nagwa na ang ngalan na Marañon kag Benitez nga ginanantaw magasambuha para sa gubernatorial race 2028. Ginsiling ni Governor Eugenio C. Lacson nga padayon siya nagalaom para sa isa ka common candidate sang Love Negros kag United Negros Alliance Coalition. Suno kay Marañon, maayo man ang United ticket pero subong siya ang nagatutok pa sa trabaho. May nagwa nga survey sa Miyerkules nga ginpatigayon sang RPMD Foundation kung sa diin ginapakita nga si Benitez ang may 42.4% preference para sa 2028 governor kontra sa kay Marañon nga mayara sang 38.04%. Sa pahayag ni Benitez, nakita niya ang survey kag siya ang nagapasalamat sa pagsalig nga ginahatag sa iya. Pero wala nagakambyong iya nga paminsaron sa gihapon, siya ang nakatutok sa trabaho nga ginhatag sang pumuluyo sa iya. Si Congressman 30 suno kay Benitez ang iya nga partner kag abyan. Tuyag ni Governor Lacson nga ang Coalition United kag suno kay Benitez, nagaisa siya upod sa gobernador angot diri. Ginsiling naman ni Mayor Salvador Escalante Jr. nga Secretary General sang UNEGA nga nagalaom sila sa gihapon sa unification sang koalisyon. Kag nagapaabot sila sa ginkasugta nila damlag pa nga tiuna nga gikan sa UNEGA para sa gubernatorial post. Sa unang semana sa Setyembre, we expect the UNEGA will be the next. Ano na siyang expectations na to? That the gubernatorial candidate will come from UNEGA?
We're just being consistent. Hindi mo na subong na nagawa na statement, nagawa na dugay. 9 years ago mo na inistoryahan when we endorsed GOM for una pa na siya managlain. Ba't wala mayors ang written agreement? Of course not. Of course, una, hindi pwede. I mean, it is secret vow. The people will decide eventually. But we talk among ourselves as industry leaders, as political leaders. Kag sa good vibes, mayara na naman sa bagong amenities sa Mambukal Resort kag Wildlife Sanctuary. Ang high-end nga Lake View Villas ang pinakabagong offering sa Mambukal Resort. Sa una nga semana sa Setyembre, inatala na nga i-inaugurate ang amo nga pasilidad. Mayara inis ang hot open onsen and cold dipping pools, outdoor showers and toilets, bonfire garden, bar and butler station, yoga platform kag mga parking spaces. Sili lamang sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, sila nagpatigayon sa quality control checking sa area sa pagpasiguro nga plastado ang tanan santo sa standards. Inisad to anay ang mga family cottages nga ginpakaayo kag disenyo sa probinsya para sa lain kag pinasahi naman nga ambiance. 5 ka mga persona ang sarang makastay sa isa ka villa. Samtang natala na man ang pagbukas ang access trail padulong sa first na waterfall. Ang Visayan spotted deer nga isa ka endangered species ang igabutang sa enclosure sa resort kung saan pwede ini makita sa mga bisita. Muna ang pag-utadagin butang is the ang ilagay niya nga exclusive nga do dipping pool, no? Hot na siya and cold, no? So onsen na siya kay geothermally heated na siya nga tubig, no? And ang aton bonfire area, and then ang aton nga mga roofing kay nagakaguba na siya tungod sa sulfur, no? Islanta naman ang roofing naton sa tatlo, and then the rest is interior because ang tanan-tanan nga mga CRs da kagagmay, no? Kapikit, so magpuko sa basin bunggo ang imo tuwod sa dingding, no? So how about sa iban pa nga mga guest nga mas taas, no? So everything was rearranged so that ang do comfort, no, sa aton nga mga bisita. Shout out ani sa aton nga live viewers subong hapon si Ma'am Chona Evangelista Caredo. May hapon Digicast Negros watching from Singapore. May hapon sa imo ma'am. Si Ma'am Mirna Garrido Clavel, good evening watching from Bacolod City. Si Gloria Bantigay, may hapon Digicast Negros kag Ruming watching from Pulupandan. Keep safe everyone. Si Brian Uychat, mayong gabiming, mayong hapon man sa imo dira sir. Kag si Salvador Española, may hapon sa Ruming watching from Hinigaran. Kamuyan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tugtog sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.